Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Tres minutos nakaligas sa attack ng alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Good afternoon inyo palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition. Yari kita sa ikaduwa sa katapusan nga Lunes ang Pebrero tuig 2022. Una ini nga papangalagad sa inyo sa nga palatuntunan sa mga simbana. May 7 na lamang kaadlaw ang nabilin. Bosilingon isa kasimbanan na lamang ang nabilin. Kag mga biya na sa aton ang Pebrero. Ang bulan sang Marso amo naman. Ang ato sa ring pulo panilagan. Kung malamangin maayo ini nga bulan para sa aton. Malamangin bugana sa aton taran. Hindi lang magpareho sa bulan sang Enero kaga bulan sang Pebrero subong kamati nakita naton gud napunan sa mga pagtilaw kag mga papahangkat mayara sang 76 sa kaadlaw na lamang adabilin ante sa Mayo 9, 2022 nga pinili ay diri sa Pilipinas samtang nagapalapit ining adlaw. Nagainit pa ng kampanya sa mga kandidato mapanasyonal kamanokon lokal ang posisyon. Nakita naton ang pagsinumbali sa bisan din lamang sa mga kandidato pati lang industry ng mga supporters. Ang gahod aga pa alabi na sa mga kapihan. Nabatian ta ang mga sungad sa mga tikalon kag ini mga taong always correct ka magwakal alos maubos ang ila sa ring laway sang halaka tikal sang ila sa ring nasuportahan nga kandidato mo nang mabatian tara permi so hinay kag kulo kalma lang ka ba hindi mapasubra hindi magpatama sang tikal bangod base ang mga nagaginuwa nga tinaga sa inyo sa ding sungad. Bumalik sa inyo kag sa ulihi. Mamalhan kag madulaan ka mo bala sang abyan. Madulaan ka mo sang kakilala. Kag wala na sang magasapak sa inyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kung ano kainit sang tiyempo sa buong adlaw, maamo man kainit sang mga balita. Nga nagsinagabong subong Lunes. Preska nga mga balita. Running stories. Kag mga hitabo nga nagpukaw sa Balatyagon naton tanan. Ang inyo ka-aksyon Marlon Hinobaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una sa balita lokal, mayad-mayad nga balita, maayong ini nga balita para sa mga Bacolod noon. Ang departamento pang ikayong lawas, ang DOH, diri sa Western Visayas, nag-classify na sa Bacolod sa Alert Level 1 nga status. Manyar na sa kinatuwag nga low risk kung classification sa COVID-19 ang ato sa nga pag-istoryahan. Amo ini ay hanag ginuhulat sa taran. Maghambalta low risk. Dubo na ang risgo sa COVID-19 diri sa Bacolod. Pebrero 20 nga pet sa mga kaaksyon ng Bacolod. May ara sa 469 na lamang
ka mga COVID-19 active cases. San Obala ang ining alert level 1. Kung si Vice Mayor Elcid Familiaran ang pahambalon, kung magsige-sige man ang pagganubo sang kaso, pagtupa sang Marso 1, base alert level 1 na ang syudad. Sana all. Kabay pa. Kung alert level 1, simple lang ang bot silingon siri. Ang pila sa mga biyahe tugutan na regardless sa edad kag comorbidities. Ang taran nga establishmento, tawo kon aktibidad, pwede na tugutan nga makahulag ka makaoperar. Ang mga trabaho mangin full on-site, full venue, o kon setting capacity. Basta importante na tumanon lamang ang minimum public health standards. Kaya matabo akong alert level 1 na, medyo relax na nga to sa nga status. Pwede naman niya matawag nga neo normal. Sa Bacolod kag Negros Occidental, subong ari pa kita sa alert level 2. Kaya kung mag-alert level 1 na, sa bulan sang Marso, laban-laban nga ang hulag kag aktibidad sang mga tao magamat-amat naman balik sa normal. Kabay kag kabay pa. Kag kon matabo ini, hindi gid magkalipat. Itobsok kag ilan sanggid sa inyo sa kakukuti. Sa inyo sa nga pinsar nga ang paghalong dapat gyapon sundon. Hindi magpasawaya ag hindi maghalak ka tinabaran sa pagsunod sa mga guidelines sa ato sa nga gobyerno. Sunod kung sundon ang dapat sundon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang mga konsihal sa Bacolod nga nagatambong sa PCL Assembly mo sang Philippine Councilors League nga assembleya dito sa isla sang Boracay. Wow! Boracay ang assembly ba? Mga 8 nakbilog nga mga konsihal dis Bacolod. Pila ba lang mga konsihal sa Bacolod? 12, di ba? Highly Urbanized City, 12. Di ang idugang tada ang isa pa ka o kung duwa ka ex-officio members. Isa ka presidente sang ABC. Ati walo lang guro ni ABC councilor. 12 lang guro niya. Kaya ang duwa ka mga ex-officio members makaakson, matawag ba na mga konsihal mo? Pero latonta kay manti base iban way pa magkapareserve la nga matambong man sila. Pan ko way balang si importante nga helikoton kon kalatuan ng appointment mag-action. Importante ni mga assembleya gidapat gayon. Kay may aran na sang pila ka mga plano ining grupo ni. Grupo ini sa mga konsihales sa Bugos nga Pilipinas. Damo-damo ni sila. Mga konsihal. Iban nga balita sa lokal, mga sumalakdag sang kandidato sa pagka-presidente kag vice-presidente sa Negros Occidental kag Bacolod amat-amat nang nagasala-sala. Sala-sala man to man. Amat-amat nang nagapreparar sa pag-abot sang ila ginusuportahan nga kandidato. Mga sala-sala man to na minsan kaya man. Huwag ka sala, aga-preparar. Amat-amat na nga preparar sa pag-abot sa nga ila sa na suportahan nga mga kandidato para sa natalana nga Grand Rally. At tanan nga kandidato sa pagka-presidente nga vice-presidente, mga panya ginadari sa aton sa Negros Occidental nga man. Ang Negros Occidental nalakip sa top 10 vote-rich provinces. O sa lingon isa sa may pinakadamo nga mga botante nga probinsya sa Bugos nga Pilipinas. Pila ba lang probinsya sa Bugos sa Pilipinas sa 81, 82, di ba? Di, aras top 10 ang Negros Occidental. Isa sang may pinakabadamo. Sila na sang probinsya sang Cebu.
Kaya mo na nga kantuan gina sa mga kandidato sa pagka-presidente, vice-presidente, kagonsihal o konsihal, senador, ang ato sa nga probinsya. Kaya may arar sa natalana nga Grand Rally sa maabot nga Miyerkules. Ang hulag sa nga pila ka mga opisyal sa gobyerno, ginatiin man, tagod may ara gihapon nga wala pa nagapabalo. Kung diin gid ang ila sa nga habyog sa wala o kung sa tuo, sa babaw o kung sa dalom. Sa malipot nga sugwilanon, nagapaligis pa. Pero damo-damo naman, temprano pa, damo-damo na sa mga opisyal nato nga temprano pa, way niya pagumpugo nga, nagpabalo kung sino na sa kandidato nga suportahan. Di ang una nga magabirada sa ila sa nga plataforma dari sa Bacolod mga ka-aksyon, amo ang Unity Team Ticket. Amo rin ginasiling sa kalabanan nga isa kuno sa mga nagapanguna sa mga surveys. Galing ang mga surveys sa buong kadamo-damo sa mga surveys nga gagaginuwa. Duwa man lang ginakilalang survey firm dari sa pungsod sa Pilipinas nga wala bala ginadudahan kag ginapatihan gid. Aman ang Pulse Asia kag SWS kag ibang nga mga survey da mga ka-aksyon uso mo na kada eleksyon, kada kampanya. Damo-damo sa nga ginawa nga survey kung ikaw iya nga tawo nga dasig kapapatihon pati kay sigida. Igo murahon gali na pa surveys na kandidato man. O kung na nagpa-survey na grupo nga may ginasuportahan nga kandidato. Siyempre, butanggin nila na nga dako kuha sa survey ang ginasuportahan nilang kandidato simple sa naintindihon. Ano nagadayahan ang mga utok ka mga pinsar sa mga tao na nga dasig pa patihon sa mga survey na ang patihan ta legitimate nga survey firm. Kagat effect na lang iban niya. Balikan ta maka-aksyon pila sa mga opisyal sa ato sa gobyerno nga nagapaligis pa. Yung una nga rat-traka sila sa plano surat sa Bacolod Unity Team Ticket. Amo niya ni Bongbong Marcos kag Sara Duterte Carpio. Sa Miyerkules dari sa maabot sa Bacolod, ang duwag pula kag green nga panapton amo ning mangibabaw gid. Pula kay Marcos, green kay Sara. Pero balantayan diri mo ni. Kay kung sa Negros Occidental, gadapatihan nga mayara sa 25 na. Ka mga alkalde nga nagasuporta sa nga tandem plus siya na Congressman Albi Benitez. Kag 22 ka mga kaupod niya nga miyembro sa National Political Party nga PDP laban nagasuporta naman. Yung nag-testify sa Governor Jeffrey Ferrer kabakulod ang manantayan. Tangod ang grupo sang liwat nagapapili. Alkalde nga si Mayor Bing. Ang kontra ni Mayor Bing tanabalaan naman sa kalabanan na si Benitez. Ang grupo ni Mayor Bing wala pa mabalaan kung wala magasuporta man siya kay Marcos. Di kung matabo makaksyon ang senaryo mo ni si Albi matambong sa Grand Rally ni Marcos. Si Mayor Bing matambong man. Kaya manggani parang kitayos lang dua Kaling ka muna question mark yapon. Dako yapon nga palabanggutan ko bala sino nga presidente ang suportahan ni Mayor Bing Leonardia. Kaya ang kontra niya sa pagka-alkalde nagpalayag na nga si Marcos sa suportahan. Ang isa lamang kaklaro subong niya si Mayor Bing nabalaan naman sa kalabanan. Ang ginasuportahan nga kandidato sa pagka-vice presidente, vice presidential candidate Why sa iban kundi si Sara Duterte? Di bila pagkadto rin ni Duterte. Ni Sara mga ka-aksyon, nagkadto si Sara sa NGC. Ginabi-abi siya ni Mayor Bing Leonardia. Dito gani sa Mindanao, ang mga manggodadato blato. Ang
ang dako mga grupo politika dito. Ang kaidadoso to yung tandem, ang presidente Isko, ang vice president Sara, dito na sa Mindanao. Ano bala kadamo sa butantes Mindanao da? Ano bala ka puwersado sa pila ka mga politikos Mindanao da? Ang mga streamers tarpulins to ya. Isko kag Sara, Mindanao. May puwersa to ya si Isko sa Mindanao gli. Oh, isa pa sa puwersado nga nagapapili subong. Abi nyo sino nga puwersado sa Mindanao? Si Bad Boy. Di bla? Robin Padilla lang tawa niya puwersado na sa Mindanao daw. Galusot gani sa survey. Sulod sa top 12. Oh, si Robin Padilla. Naaban si Hanya Pas Dinggoy. Ang oto ni Jinggoy nga si JV, way pa kasulod sa top 12. Si Robin Padilla, ya sulod pa sa top 12. Oh. Prongga number 1 gapon si Idol. Si Idol Rafi Tulfo. Man tanan-tanan kinabuligan niya mo. Oh, pati yung away sang mag-asawa kinabuligan niya ya. Oh. Ang mga nagapangrido, masulbar ya mo ni Rafi Tulfo. Hindi ka pabilin number 1, no? Tama pa mangkot. Sino ya ang opdan nga presidente ni Rafi Tulfo man? Wag magpalo. Manny Pacquiao. Ara sa kay Manny Pacquiao kuno. Oh. Lantawon tara kung kampanya si Manny Pacquiao dari sa Bacolod kag Negros Occidental kung maupod si Rafi Tulfo kay mantiway man na siya partido. Independent niya sa Rafi Tulfo. Independent pro number 1 sa survey. Oh. Ayun gid man ang impluwensya sa social media, no? Impluwensya sa media, no? Akon kita on vlog kaya ka mga sikat ka. Ibalikan ta mag-action ang question diri kon nabalas yanong suportahan ni Mayor Bing. Kung matambong gid man si Leonard Diaz sa Grand Rally nga hiwaton sa reclamation area sa Miyerkules. Wala matambong siya bangod kay Sara, kag hindi bangod kay Marcos. Oh. Pwede eh. No? Mapakita lang siya kung si Sara na mabal. Papod sa kay Sara eh. Oh. Ang isa sa matunog nga ngalan nga posibilidad daw ay taniya ga komparban nga amon eh. Pero pamangkoton mo mga matanda kung papolitika magabalan. Isa sa matunog nga ngalan nga posible kung nga suportahan ni Mayor Bing ang Pink. Tisa nung Pink ka. Nailin eh. Pero natondra kaya gatiid ni mga opisyal natos gobyerno mo nga kondiin tong bakod dito sila. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa balita nasyonal, oy malinog, 5.3 magnitude nagtayaw dito sa may Occidental Mindoro. Kaya na lang sang hapon ho, subong lang nga hapon eh. Alas 3:22 maka-aksyon tumayog dito sa may Occidental Mindoro. Intensity 3 na Batyagan, Puerto Galera. Oriental Mindoro, Intensity 2 sa Quezon City. Kabay pangawaay sang dako nga halit tugahon na magka-aksyon. Samtang mayara man sa nahugpaas nga helicopter, resulta isa ka pulis patay. Dua pa kaiban ang nagkalasamaran sa may Real, Quezon, sumuman nga Lunes. Alas 5:22 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa lawanta mga ka-aksyon ang ato sa nga Patrol Observation Report. Action Radio. With Action John Diaz, Action John,
Kamusta Bacolod Subong? Please come in. May nga redaksyon mo, may nga pon sa tutanan nga makaakson kay na porte pang singkal sa init pero subong dugin balusan sang magulugal umon nga kalangitan. Pero hopefully do hindi lang mag-ulan o kung magturutaliti. Amo rin yung panahon na ini mabulubog daw kay para mabuin-buinan mo lang ang kainit pang ulo sa aton nga mga kaakson na mga kumapilakadlaw dahil sunod-sunod na liligad nga nadlaw nga porting paarak ka mga armas, Bacolod, kag San Carlos, buuan na ginagsun mas ang lutang, no? Ngayon nga po nakaakson ang patrol, ari kami sa area sang Dalan Locsin. From Hernais Locsin, nag-left turn kami, usoy kami karon pa northern portion sang syudad. Dali pa lang sa area, makaakson niya sang, ng Rosario, ay siningapon, light to moderate lang ang traffic. Pero dapat tinainay lang aton nga matag palamati, kay may mga portion diri sa Dalanon, nga ginpamili nila lang ning mga bukbok nga mga semento, o kunabi mga, siguro, ipangkot-kot ni Goro kag yung pinambili ng list Dalanon dapat ni tinluan kay kadelikado ini para sa iban nga madipasahin nga salakyan labi na mga motorsiklo mga single bla kay kung malapakan nila danlog ni mong diri sa area sang Locsin. Gina-advise na ton sa tutanan nga makaakson ara ka mo drabi sa area sa Hernais order ka mo sa may Rosario, ma-left turn ka mo pa northern portion sang syudad, inay-inay lang ha, hindi ganda magpatama dila pagpadaragan kay medyo damo diri obstruction sa Dalanon maka-aksyon. Ano tabo man, doon masyado aksyon mo sa lakyan, diri sa area sa Locsin, ligwa ang Dalanon aton do pinasay kag do bag-o niya, light to moderate ang traffic situation. Bisan pa kani sa area sa Araneta, sining nga pondo kataway lang pasulod namon diri sa may area sang Araneta sining nga pon. Halin kami isang patrol sa Sumag. Sa Sumag, medyo amat-amat na dito nga nagabugat na nakat sang trapiko. Pero paglampuwas mo aksyon mas may Taytay, sining nga pon light to moderate kinama ang traffic situation. Bisan pa, lampot ka diri sa area sa Barangay Panukoy, diretso ka diri sa Asang Sigasco, saka kapakadto diri sa may Manville subdivision, dire-diretso Florenceville, hasta ka nilabot sa may Goodyear, o isa nga po, light to moderate lamang ang traffic situation, wagi sa traffic na pertig lang nga gahina, kung nagapunsok, nagapundong sa lakyan, mga kaksyon. Mayo ni ko nga patimaan, at least daligwa ang aton nga Dalanon mga kaksyon, hindi matamaan sa pagsupay sa mabulubugat na traffic kung aton matag palamati. Bisan pa gani ari na kami sa may Gonzaga, Locsin, Ligwagapon, light to moderate di Japon ang traffic situation. Partida na kay Teo sa gidya kalinyasan na dalan ginoccupy sang Santa Fe downtown area nga jeep. Amo na ang pinasay na magkakson, no? Siguro ka na adlaw nga do ligwang Dalanon rigdasig ang aton nga pagbiyahe. Kay na pa ni mga tuptop sa ring hapon na portigid ka ligwa ang aton nga Dalanon mga kaaksyon. Sa piya kabahin ang area diri sa Dalan Banga Kore sining hapon makaakson makabig diri nga moderate to heavy na ang traffic. Naga-function ang traffic lights amo nang maayo dra kay bisan may ara traffic enforcer pero basta nagagana galing traffic lights makaakson mababilin gid ang sistema kon traffic kong pagamalan. Abiso lang gid sa tutaran nga makaakson nga rin diri sa may Bacolod City Government Center paubos diri makaakson southern portion sa syudad nga paglampuwas sa may Las Palmas diretso diri Banga Kore expectaron medyo madugay-dugayan kamo pero hindi gid man mga lawig-lawig kapag biyahe ko minutos makaakson. Amo na nagaling mapundo kamo for few times makaakson pero after sina makalampuwas sige man kamo sa aton nga Dalanon. Sa piyak diri naman sa area sa Banga Capital sining nga ako nakabiglan diri light to moderate ang traffic situation. Update lang gali sa tanan nato nga matag palamating nagapuli sa Handumanan, nagapuli sa area sang barangay Perisa nga dra sa Dalanon makaakson nga masami ninyo ginareklamo iniblang utod nga dalan dra nga wala na sementuhan pa as of subong adlaw pagkakadto naton dito sang patrol nakita naton nga piyak sandalan na sementuhan na makaakson ara lagi piyak dra nga bahin nga siguro kinahanglan to ibadalon sa curing period ining portion nga ginbusa na sa semento rason kun nga hindi pa nila pwede diri nga mabalikan ang piyak naman dra portion makaakson kag masementuhan na naman at least may ara na kita sa development nga nakitaan pero kung development ng aton pagkabalan hindi na galing mahal ka development preso kita sang gatong makaakson ekspektaron nga buwas nga adlaw meron naman sang ikawalo nga pagsaka sa preso sang gatong siguro bako dobo ni ko isa sa rason kung nga doon lang lakyan kaya Manila doon ka mahal nga rin mahal ining gasolina kung gatong makaakson
ang base iban may paguro pay munong aton sa lakyan anay. Wala to lang kung mga commute lang kita para maka-save kita magka-action. Pero diri nga po, diri sa area sandalan na Roneta in so far magka-action ngari ang pinakauli nga presyo sang gatong. Sa presyo kita sa diesel o crudo, pinakabarato so far magka-action nakita naton diri nagahamboy sa 55 pesos na and 42 centavos, 55 pesos kag 42 centimos. Pero pinakamahal diri medyo mahal nga nakita naton diri nagahamboy 56 pesos and 89 centavos, 56 pesos 89 centimos. Pinakamahal nga presyo sang gatong subong adlaw ara dira nakitaan ko man along area sang dalan Araneta nagahamboy mga kaakson 61 pesos and 69 centavos, 61 pesos kag 69 centimos. Presyo naman kita diri sang gasolina sa kada litro mga kaakson subong adlaw nagahamboy diri presyo 63 pesos kag 57 centimos, 63 pesos and 57 centimos o kung 57 centavos. May ariba diri presyo ganagamboy sa 64 pesos kag 7 centavos o kung 64 pesos kag 7 centimos. Pinakamahal oy ari nagalabot na 68 pesos and 20 centavos, 68 pesos kag 20 centimos mga kaakson. Pinakamahal nga presyo sang gasolina diri sa syudad sang Bacolod. So please expect nga daan nga dami ara sa pagsaka sa presyo sang gatong buwas nga adlaw mga kaakson. Ang mga pinakauli nga sitwasyon sa palibot ng syudad sang Bacolod subong hapon. Observation report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasiling sa tuturan nga mga kaakson sa rin ka man nga bahin sa Pinas. Laboton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Inang abahin dala sa aton Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara kang fire. Flores Baryoga mayong hapon, Christine Menyes Villalobos mayong hapon, Raquel Villaforte Martinez mayong hapon. Ari kami monitor sa imo sa Tasoy's Farm sa Purok Size Barangay Alangilan. Thank you. Elvira Gilogo, good afternoon. Aksamarlon, Pagrit Pat Soberano, Horulan, happy birthday. Thank you, God bless. Melvin Peñafiel, good afternoon. Rochelle Fulgencio Susana, gamonitor lang kami sa may barangay Pandaron DSB. Erwin Noy Gonzalez, good afternoon. Athia Kimariman, si Grace Sierra Amanti Mosquera, may hapon, God bless. Thank you. Salamat kid. Ang iban, balikan ta naman na Dugay. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Luz Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day ni Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon yang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Hashtag
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga Yara, no? Di mabatsagan. Nga man, sunod-sunod ang mga shooting incidents. Dari sa Negros Occidental. Kahapon may ambush sa San Carlos. Kay na may gintero naman patay dito sa may maaw surad sa Bago. Ang mga tao subong pwede na lang kag hilway gapon makabitbit sa pusil. Oh. Nano ini? Oh. Galungo na lang Negros aron nga Bacolod nun subong. Balonta mga ka-aksyon report halin sa Bacolod City Hall. Aksyon Radyo City Hall Report. May walo na ka mga konsihal sa Bacolod nga magatambong sa PCL Assembly sa Isla Sang Boracay, Kandaisin ONA. Report sa City Hall, Action Dale, may hapon please kabin. Action Margit, pahayag ni PCL sa President, Bacolod Chapter, Councilor Renancito Novero, nga 8 na tanan na mga konsehal diri sa may syudad sa Bacolod na nag-confirm sa ila sining attendance nga magatambong sa PCL General Assembly sa may Boracay Island sa mabot nga March 3, 4, kag 5. Tatlo ni kada action mga pero sa mga 5 according ni Councilor Novero magapaulit naman sila diri sa may syudad sang Bacolod. Nalakip action bar ining mga SK President kag Liga ng mga Barangay President nga pwede makatambong sa sining assembly. So according diri kay Councilor Novero so far nag-confirm diri amo ang duha ka graduating councilors nga sanay Ana Marie Palermo kag Wilson Gamboa Jr. magatambong man si Councilor Novero, Ayesha Joy Villaflor, Dindo Ramos Alvin Carestino, Simple Distrito kag Bartolome Orola Senior Action Mar. Pero ginkaro diri ni Councilor Novero nga pwede pa madugangan na ang ining numero Action Mar may asang possibility kay base iban late ang ila sining pag-decide kung dala ma-push through sila sa sining PCL Assembly nga katapusan ginkandak pa sa Pebrero 2020 Action Mar. According kay Councilor Novero, pagatagan diri sa recognition ng mga graduating councilors kag lakip man sa pagatalakayon ining Mandanas Garcia ruling. Aring tingog ni Councilor Renancito Novero. So, mga 8 pa man lang. 8. Manay mo sila councilor kung sino nag-confirm. Sa Bacolod? Oo. Bacolod? Oo. Alas 50 ha. Ako, Abi, bilang president, no? Si Ann Palermo, bilang graduating. John Gamboa, graduating. Si Agustino. Si Dindo Ramos. Si Ayesha. Orola. Simple, si Orola. May possibility pa councilor nga madugangan pa ni. Very possible. Very possible. Ano gid gani ang pinaka main purpose ni councilor? Yeah, may end-term conference kami na. Usual na may end-term conference kami. And then, may orientation kami. Nanonood sa issues ng
Mandanas Face sila, Presider siya. Sa mga portion di naman sang tingog di Bacolod, Councilor Renesito Novero ang presidente sang PCL Bacolod Chapter. Report alin sa Bacolod City Hall ang ka-action di action dahil sa lazar mga ka-action sa rin kaman sa Pinas sa labuton ka sang ang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Alas 5:46, sa lawan tayo sigida ang detalye sang mga balita. Nga tipo naman sang ato sa patrol. Ang ginmuno ko mga ka-aksyon shooting incident o kung pag-tiro naman patay naglunta sa may Bago City. Simple lang gid mga ka-aksyon alalisay or away angot sa pagkaparkingan kung parkingan sa salakyan naglabos punto nga may nanirogid. Aring balik ang report sa patrol. Nasaan ang aksyon, radyo? With action, John Diaz, action John, sa detalye please kabin. Aksyon Mar, subong nga adlaw ginpatigayon ang opening sang expanded nga face-to-face classes sa dugang nga 4 ka mga balutuan sa Division of Negros Occidental. Ang una si diri amo ni sa area sang Canroma Elementary School sa may Banwa sang Pontevedra. Elementary School both silingon aksyon Mar from grade 1 to grade 6 sa Antipolo National High School sa Banwa man sang Pontevedra. Kansilayan Farm School, amo ni sa may Banwas sang Murcia, kag Isabela National High School aksyon na Mar ang sa Banwaman sang Isabela. Ining 4 ka mga bulutuan dugang ni sila sa duha ka mga eskwelahan nga nagauna na nga nagbukas aksyon Mar na ligad at bilang ginkandak ang pilot face-to-face limited face-to-face classes sa Division of Negros Occidental nga Aguntilang Elementary School sa Banwas sang Isabela kag Valladolid National High School Senior High School aksyon Marlon. So diri kay Mr. Ian Arnaiz ang spokesperson sang Division of Negros Occidental magsiling kay expanded face-to-face classes ang matabo sinidrit nga ang tanan nga grade level na sa isa ka unit action Mar ang ginpanugutan nila nga makabalik sa limited o corresponded face-to-face classes. So for example, sa area sa Canroma Elementary School, grade 1 to grade 6 nga mga pupils ang pwede na makasulod sa ilang eskwelahan o galing din klaro diri ni Arnaiz may limitations inisa kaya sa kada eskwelahan o kada hulot rather isa ka kwarto abi 12 lamang ka mga elementary pupils ang pwede dira nila ma-accommodate. So hindi tanan ang ila diri nga ginalaw nga makabalik face-to-face. Aminado diri si Arnaiz nga ilagin priority ang mga nakapabakuna na kontra COVID-19 action Mar. Sa high school, ano man, from grade o kung first year before, panawag natin subong is grade 7 to grade 10 ang ginbalik na compared sa nililigad nga isa lamang kay year level. Subong 7 to 10 na, the same man ang policy. Pero sa high school kag senior high, according kay Arnaiz, pwede sila maka-accommodate to 20 ka mga estudyante kay tilapad-lapad ya ang eskwelahan. Ginklaro yun diri nga limitado lang kay bukod kinanglano nila nga sundon ang tanan nga may health and safety protocol action Marlon kay ti required ini sa gyapon. Actually nagsugod lang ini sa nagkandak o kung sa ginpay dalom na sa alert level 2 ang probinsya sang Negros Occidental. Today ang ila opening sang expanded face-to-face classes sa 4 ka mga lugar nga ako na mensyonari. Yari si Mr. Ian Arnaiz ng Division of Negros Occidental sa itong interview. We have 4. Ang una is the Canroma Elementary School sa Pontevedra, together with Antipolo National High School also in Pontevedra. Tapos ang Kansilayan Farm School sa Murcia kag ang Isabela National High School. So subong ang ilang opening of class face-to-face expanded face-to-face classes. Sir, paano wag naton opening expanded? What does it mean, sir? Ang kahit tungkol na previously ang nag-pilot, yet limited lang to. Ang number of grade levels na get open, limited lang sa kindergarten to grade 3 for elementary. Tapos ang sa secondary, senior high school na may mga laboratory or workshops. Pero not all of them kay tungod na ang iba na laboratory nga may group work or may contact like massage, wala diya gin-approve. Ang gin-approve lang niya sa that time ang ang mga SMAO, ang mga welding etc. etc. Nga individual lang ang ila laboratory na ikaw lang isa ang maubra sa ulubrahon.
Sa Subo, sa expanded, nag-increase yung padamo ng number of grade levels na allowed to open. Ang number of schools na allowed to open the face-to-face classes. Actually, manabat yan si Mr. Ian Arnaiz ng Division of Negros Occidental. May gina-verify pa sila kay Timera pagid nga iskilahan nga nagpa-schedule na actually nga ma-opening sang face-to-face, expanded face-to-face classes. O galing kay wala pa sa report nga nabaton. So most likely, ning apat, madugangan pa ni Action Marlon. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Kanagasaling sa totalan nga maka-action sa ring kamanggabahin sa Pinas. Laboton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat Action John. Angin mo no kung shooting incident bala sa Maybago City. May ara sang CCTV footage nga matamat subong gagawa sa social media. 34 segundos ini mga ka-aksyon nga kuha sang CCTV. May riding in tandem o kung motorsiklo angkasanay ang gaangkas nga tawo nagdulog sa ni pararahan ini sang mga tricycle, no? Nagdulog sa tunga sandalan pag nagdulog ang motor mo, manaog ang nagaangkas mga ka-aksyon pag panaog niya. Palapitan niya ang isa ka tawo nga aras kilid sa tricycle kag tindakan. Pagkatapos tindak, siguro nakita sa mga kaupod sa mga kakilala sang tindakan, palapitan ang ining nagatindak, no? Tapungulon tani ang nagtindak. Galing kay may dala galing nga pusil niyo, timakin mo gabit-bit gali pusil. Simple lang, angkas motorsiklo gabit-bit pusil. No? Gumabot sang pusil natindakan una, no? Atong suspetsado na tindakan una sang nagpalapit sa iya. Pagkatapos tindak gumabot may pusil gali nga dala. So tiniro ho, close range kin mga ka-aksyon nga paggatiro ho. Oh? Mga tungas dupa lang ang distansya sa ning tao nga tumiro. Pagkatapos tiro nagbalik sa kais motorsiklo kag nagpalagyo. Kaya mo nang may kumalik gunban implementation pa de, simple lang liho. Angkas motorsiklo may daligli ka pusil. May mga tao man mga ka-aksyon sa area nagdidalagan kung tani. Palapitan nila ining taglutan ng tiro ni ugaling kay hindi sila katraka bago may pusil. Pinakasakay sa motorsiklo kag nakapalagyo gid. Tani bla sa mga otoridad tano, sa mga kapulisan tano, kag sa mga pumuluyo may nibeluan sa mga kaso kung na krimen ibulig ta para nga marisolbar ni. Krimen lang naton mabatian nga insidente sang pagtiro, patay, kaso, imbestigahan, kadulog lagi ang kaso na ka-aksyon. Why sang may nagakadakpan nga tagluthang o kung taghimo sang krimen. Alas 5:54 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mga ka-aksyon balikan tayo nga to sa mga nagdugang padala sa ilas sa mensahe sa live stream. Okay. Si Martin Aliling, mayong hapon. Salamat kid. Arama si Homa Lobina, good afternoon. Si Intay Blaza, good afternoon. Si Marilo Travilla Catinoy, good PM. Roger Laila Diagmil, good afternoon. Watching from Handumanan National High School. Thank you. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po dito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Kaaksyon, ang defensor. Ako naman, aksyon Marlon Hinovoya. Mga kaaksyon, sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kay serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio.